Sige, so bago kita mag-worship, may basahon lang ako, anay. Nga gikan sa Isaias 48 ang plano sang Ginoo para sa iya mga tawo. Starting on verse 17, nagahambal, ang balaan nga Dios sang Israel, ang Ginoo nga nagaluwas sa inyo, nagasiling. Ako amo ang Ginoo nga inyo Dios. Ang luyag magtudlo sa inyo para sa inyo kaayuhan. Kag nagatoytoy sa inyo sa dalan nga dapat ninyo agihan. Kanami sa aton Ginoo. Siya nagatoytoy, siya uyat sa aton kamot sa pag-agi sa dalan nga tama kag maayo. Okay? Sige, masugod kita. Pwede ta katindog. As we come before the Lord, mga di kita, amay namon sa langit, salamat naman, ari naman kami subong, nga aga, nagatindog, nagatubang sa imo. Ginoo, ikaw balaan. So pinaagi sa dugo, sa among Ginoong Hesukristo, nga nagailig sa among lawas. Manginbalaan man kami, Ginoo. Hindi sa amon kusog, kundi sa imo kusog. Kag sini nga aga, Ginoo, tanan nimo nga promesa sa amon kabuhi, gina-claim namon, ginabato namon sa amon kabuhi. Kay ini ikaw matutom, kag ini tanan maayo para sa amon. Kag nagasalig gid kami sa imo subong aga. Lord, kuha ang mga nagagamo sa amon hunahuna, sa amon tagipusoon, mga problema, mga issue sa amon kinabuhi. Kag sini nga aga, ilisi sang focus, sang concentration para lang gid sa imo. Tuy-tuyi man kami sa amon mga desisyones, sining adlaw kag sa palaabuton ng mga anadlaw. Desisyones nga hindi maglapas sa imo sugo. Desisyones nga makapaayo sa amon kag sa amon pamilya. So subong nga aga, Ginoo, ginahalad namon ini nga adlaw sa imo. Kag mag-aamba kami, magakanta kami para lang gid sa imo ngalan. Sa imo kadayawan, kag sa imo dungog, sa ngalan ni Kristo Jesus nga among Ginoo, kag tanan magahambal. Amen. Wow. Thank you, Lord. Magpasalamat ako sa imo, Ginoo, sa bugos ko nga tagipusoon. Magakanta ako sa mga pagdayaw sa imo sa atubangan sang mga Dios. Magaluhod ako, nagaatubang sa imo templo, kag magadayaw sa imo. Matuod kag Ginoo ang imo nga gugma kag ang imo katutom nagaupod gid sa amon sa matagadlaw-adlaw. Kag ginapakita mo nga labaw ka kag ang imo pulong sa tanan nga butang. Sang nagapanawag ako sa imo, ginsabat mo ako, Ginoo. Ginpabakod mo ako paagi sa imo kusog. Hallelujah. Thank you, Ginoo. Salamat. Salamat, Lord. Sa pagbutlak sang adlaw, tugtog sa pagtunod sini. Ngalan ni Jesus, pagdayawon. Sa pagbutlak sang adlaw, tugtog sa pagtunod sini. Ngalan ni Jesus, pagdayawon. Simbahon tang aton Ginoo, simbahon ka, O Diyos. Ikaw lang ang takos, wala na sang iban pa nga dapat himayaon. Simbahon ka, O Diyos. Ikaw lang ang takos, sa tanan nga panahon lalayawon ka, O Diyos. Hallelujah. Sa pagbutlak sang adlaw, tugtog sa pagtunod sinim. Ngalan ni Jesus, pagdayawon. Sa pagbutlak sang adlaw, tugtog sa pagtunod sinim. Ngalan ni Jesus, pagdayawon. Simbahon ka, Ginoo. Simbahon ka, O Diyos.
nga kabuhi, paglaom ko yara sa imo. Ikaw ang kabuhi, ikaw ang kabaskog, ikaw ang paglaom, ikaw lang, O Diyos. Ikaw ang kabuhi, ikaw ang kabaskog, ikaw ang paglaom, ikaw lang, O Diyos. Dayawon ko ang ngalan sa bukos nga kabuhi ko, bukos nga kusog, bukos nga kabuhi, paglaom ko yara sa imo. Oh yeah, ang kabuhi, ikaw ang kabaskog, ikaw ang paglaom, ikaw lang, O Diyos. Ikaw ang kabuhi, ikaw ang kabaskog, ikaw ang paglaom, ikaw lang, O Diyos. Ikaw ang kabuhi, ikaw ang kabaskog, ikaw ang paglaom, ikaw lang, O Diyos. Ikaw lang, O Diyos. Ikaw lang, O Diyos. Ikaw lang. Hallelujah. Ikaw lang gid Lord, ikaw lang gid Lord, kag wala na gid sang iban pa nga dapat dayawon, dapat himayaon, dapat itib-on. Ikaw lang gid Lord, kag ikaw lang gid Ginoo. O Ginoo, ikaw lang gid ang amon nga Ginoo kag Dios. Takos ikaw nga makabaton sang pagpadungog, pagtahod kag otoridad. Kay gintuga mo tanan kami, Lord God, nga magdayaw, maghimaya, kag mag-ambalang gid sa imo, Ginoo. O Ginoo, sin-o bala nga Dios ang makapariho sa imo? Wala gid siya, Ginoo. Wala na sing pariyo sa imo sa pagkabalaan kag pagkagamhanan. Ikaw lang ang Dios nga nagahimo sang makatilingala nga butang. Hallelujah. Balaan ka gid, Ginoo. Yes, Lord. Hallelujah. Di ko matungkad ang kadalo sang gugma mo sa tanan nga tion kaupod ka. Ginakuha mo ang kasakitan sa tagipuso. Kabuhi ko ginauyatan mo. Puno sang kabuhi ang kasing-kasing ko. Ikaw akong pader nga kalayo. Balaan gamhanan kakagma ang himaya nimo. Diri sa luyo mo ako magahalad sini pagsimba sa imo. Di ko matungkad ang kadalo sang gugma mo sa tanan nga tion kaupod ka. Ginakuha mo ang kasakitan sa tagipusoon. Kabuhi ko ginauyatan mo. Ginpuno sang kabuhi ang kasing-kasing ko. Ikaw akong pader nga
sa imo balaan, balaan gamhanan kakag makatili ngala ang himaya nimo diri sa luyo mo ako magahalad sini pagsimba sa imo balaan, balaan gamhanan kakag makatili ngala ang himaya nimo diri sa luyo mo ako magahalad sining pagsimba sa imo, pagsimba sa imo Ginoo. Dako kagamhanan gid ang ato nga Diyos, halad namong pagdayaw nga lubos sa ngalan mo Jesus. Buhi ang Diyos nga kadalagan namo, matutong sa tanan nga panahon. Amon kasim binabayaw namo ng ngalan mo, nagapasalamat kami sa kaayo nimo sa amon, nagasalig kami sa gugma mo. Diyos ka nga walay katapusan, sa usat na duta kag langit man o ginabayaw namo ng ngalan mo, nagapasalamat kami sa kaayo nimo sa amon, nagasalig kami sa gugma mo. Diyos ka nga walay katapusan, sa bugos nga duta kag langit man ginabayaw ka namo, ginabayaw namo ng ngalan mo, nagapasalamat kami sa kaayo nimo sa amon, nagasalig kami sa gugma mo. Diyos ka nga walay katapusan, sa bugos nga duta kag langit man. Diyos ka nga walay katapusan, sa bugos nga duta kag langit. O Diyos ka Ginoo nga walay katapusan, Diyos ka nga walay katapusan, sa bugos nga duta kag langit man. O Ginoo, wala gid sing pariyo sa imo, gamhanan kakaghalangdon ang imo ngalan. Amen, amen, and amen. Hallelujah. Wala gid katupong sang imo nga kaayo Ginoo. Oh yes. Kami tanan naga tanaw sa imo, nagatangla
nga ikaw makatilingala, makagagahom. Lord, hindi namon ma-describe ang amon nga ginabatyag subong. Pero ikaw tanan nakahibalo sa amon ginabatyag kag ginapanomdom tungod sa imo. Kag tanan para lang sa kaayuhan namon kag sa imo Ginoo. Salamat gid. In the name of Jesus we pray. Kag tanan maghambal. Amen. Palakpakan tang Ginoo. Hallelujah. Sige, lingkod ta. Okay, so before ta mag-continue, may ipagwa lang kitang video, no? Kabalo ka mo nga the past week sa nagligad nga semana, nag-celebrate ang His Life Ministry sang ika 29th nga anniversary nga since natukod siya. So damo sa mga kabuhi, damo sa mga kalag nga naluwas kag na-transform diri sa His Life Ministries kag kita man parte sa sina. Okay, so kung ready na ang aton video, maybe you're looking at a 29 foundation, 29 number, but we started way beyond that, siguro 3 years before 29, of course, na Bago ng His Life 29 years ago. Pero ang atong relationship yan, more than 29 even before 29 years. Marami, no? The only way for us to glorify God is to be like Jesus, to be Christ-like. And that takes a journey of a lifetime. When you value something, it doesn't matter how far, how expensive, and how long you are going to do it because it's of great value to you. Now, being your children, we ask for your Holy Spirit to empower us that we will be true and strong kingsmen. Our loving and gracious God, we as women of destiny, we are destined in your God-given talent and purpose in our lives. Father God, we pray for every young professionals in the workplaces represented in this prayer. We pray for every youth, Lord, that before they will come to be extreme, God, for your kingdom, they will be first, be founded, be firm, O Father, and be consumed in your holy presence, and founding themselves, consecrating and fasting, God, in your word. Father in heaven, thank you that we at His life have our future and our hope in you. We boldly declare that as we choose to be intentional, more campuses will be won for Jesus. We declare for the love of God to sustain us as we carefully make disciples. We declare that we will never get tired of training people to do the work in the ministry. As we put high value in training, then we declare that for the next 29 years and beyond, His Life Ministries will be able to produce more pastors, more evangelists, more missionaries, more teachers of the Word. We declare that as we send God's children, nations will be conquered for Christ Jesus. Because our desire is to see nations worshiping the Lord. Declare this with me, with faith, with boldness, in Jesus' name. Praise the Lord for phase 1. Hallelujah. Thank you for all the prayers and the support that you have given to us, no, to the team, and of course, to our contractor. Salamat, Gid.
Lord, we thank you, Lord God, for this opportunity that you have given us more and more and more, Lord God, as we continue to submit to you. We know, Lord God, that you will continue to guide us, lead us, teach us, and even, Lord God, send us more. We pray, Lord God, as we move forward, Lord God. Thank you, Lord God, for more. Say more. More! More. More! More. In Jesus' name. Amen. Amen. Okay. Sige. So that was our Foundation Day celebration last week, no? Nag-culminate siya sang last Friday. And this year, 2022, mo na nga nga theme, ang tema naton subong ato is More 2022. Because more will be coming, damo pa sa matabo. Sini nga tuig, mga exciting, mga wonderful things nga matabo diri sa simbahan kag sa inyo man kabuhi, no? As we grow together in the Lord. Amen. Okay, so we will continue with our series, subong. This is the last of the series sa aton nga Just Like Jesus nga kuan nga theme nga series, no. Kag today ang aton nga theme is live, no, pangabuhi kaangay ni Jesus. Ano bala magpangabuhi kaangay ni Jesus? Ano blang meaning sini? Kag paano bala naton ini mahimo ang magpangabuhi nga kaangay sa aton Hesukristo? No do ka imposible, no? Pero wala sang imposible sa aton Ginoo. Amen. Okay, ini ginkuha sa ang aton nga reference verse, ginkuha sa Philippians or Filipos chapter 2 verse 5 to 7. Kag ini naghambal, hupti ninyo ini nga panghuna-huna nga iya man ni Kristo Jesus. Bisan ang kinaiya sang Dios ara sa iya, wala niya ginpaminsar ang iya pagkatupong sa Dios nga mangin kabangdanan sang pagpamintaha, kundi ginpakanubo niya ang iya kaugalingon paagi sa pagsuksok sang kinaiya sang isa ka ulipon, sang isa ka tawo. Nagpakatawo siya nga pareho sang mga tawo. Mga utod, grabe ini ka powerful nga statement, nga verse, no? Nga ang isa ka Dios nagpakatawo. Kag na hindi lang nagpakatawo, ubos pa sa tao nangin ulipon pa sang tanan. Grabe nga magpaubos sang aton nga Dios. Kung ikaw hinunaon mo, Dios ka na, ato ka na sa langit. Grabe na ginaano mo to, wala problema, gina-enjoy mo tanan. Pero nagpakatawo ka, nagsuksok, no? Nagsuksok sang ining lawas. Ang ining nga lawas, nagabatsyag, nagakasakit, nagaantos. Ginhimo na sa aton Ginoo. Nga anong reason? Kabalo ka mo? Nga hinimo niya? Kay palangga ka niya. Palangga kita tanan. Batyagan yung pagpalangga sa Ginoo? Wow. So, ang question, ang pamangkot, gusto ba ninyo mga buhi pareho kaangay ni Jesus? Grabe, no? Timambal kayo, pastor, grabe na siya, Diyos na siya, nga nagpakatawo. Wala siya sang sala. Dahil hindi ginanamon, guro malabot. Kabudlay-budlay, gidya magpangabuhi sang pareho ni Kristo. No?
Pero ang ginahambal diri, ang pag-transform, ang pagbago sa kabuhi. Yes, kabudlay, samtang ari kita sa kalibutan, may kabadlayan gidya nga magpareho pa nga buhi. Pagwa pa lang naton diri, damo na kita sang matubang nga mga problema, no? Nga hindi amo. So, paano naton ma-overcome ina? Amo nang pinaka nami gid nga question, no? Pero ang Ginoo relasyon ang gina-establish niya sa aton, no? Relationship. Hambal diri, mabag-o kita pinaagi sa relationship naton sa Dios. Aton amay sa langit, si Christ, si Jesus nga aton utod, brother naton, kag ang balaan nga Espiritu, ang Holy Spirit, amo ang aton constant help, comforter kag strength, kag siya ang mabulig sa aton sa pag-overcome sinitanan. May question ko sa inyo. Ano ang kinalain sang Old Testament sa New Testament? Kabalo ka mo? Sa Old Testament, ang Holy Spirit, ang balaan nga Espiritu, ara lang sa gwa sang tao. Yes, mahambal ta gina, like for example kay David, no? There was a time nagsulod siya kay David, kag si David nag-prophesy. Even kay Haring Saul. No? But kung kabasa ka muna sa Bible, si Saul nga makasasala to, nagsulod ang balaan nga Espiritu kag nag-prophesy si Saul. But then, sa bag-o nga kasugtanan, sa bag-o nga katipan, sa New Testament, ang kinalain sa Old Testament is, ang balaan nga Espiritu, nagpuyo, nag-istar, nagsulod sa imo, kag sa akon. So, subong nga aga, pinaagi sa imo pagtuo, nagapati ka, ang balaan nga Espiritu ara sa sulod nimo. Amen? Gapati ka mo sina. Kay nahugasan ka, mamangkot ka, ti pastor nga nakapuyo, paano siya nakapuyo sa amon nga makasasala nga lawas? Ari na. Sang ginlansang si Jesus sa cross, nagtulo ang dugo, kag nag-declare kita, nag-proclaim kita, nga ang dugo ya galimpyo sa aton sala. Tama? Kag ang sala mo napatawad. Sang napatawad ang sala mo, limpyo ka na. Sang limpyo ka na, nagsulod karon ang balaan nga Espiritu sa imo. Amo na ang new birth, ang new regeneration. Gapati ka mo sina, importante gid ha, mga utod. Kaya mo ina ang base, ang foundation sa aton pagtuo nga mabag-o, matransform ang imo kinabuhi. Okay? So, is it possible? Posible ba ini? No? Kung pareho ko mo sa akon, probably mahambal kita nga, yes, grabe gid ang aton nga pagtuo. No? By faith ini tanan. Pinagi sa pagtuo ni tanan. No? Pati lang. Kaya amo nang importante. You don't have to perform, hindi ka na magpaningasog para sa imong nga kaluwasan. Pati lang nga limpyo ka na. Pinagi sa dugo ni Jesus. So, ma-walk kita karon sa bag-o nga kinabuhi. So, subong, siguro damo ka sa imo kinabuhi nga, pero isang kilala ko, permis ako nung makasala. So, namangkot siya sa akon. Tuod ba ni bro? Tuod ba ni pastor nga napatawad na ko? Di nga nga permi mo ko gyapon makasala, how? No? Hindi niya mag-grasp, no? Amo gani, nga sige sabton ko na nga pamangkot para karon mabalikan ta na, no? Ang ginatawag naton nga repentance, no? Ang repentance, it's not hinulsol lang, although it's a part of it. Hinulsol sa imong mga sala, okay? But then after hinulsol, bag-uhon nimo. You change the way you think. Bag-uhon nimo ang imong huna-huna. Sa sala, kag sa kinabuhi. Okay? Bag-uhon ta. Lain ng paminsaron. Ta karon balikan ko na karon. We call it the mind of Christ. Bag-uhon ta na, ibalikan ta na karon. So kung sa sinagali, hindi ka dapat may discourage, hindi ka madulaan sang paglaom, kundi magpadayon sa imong kinabuhi. Kabalo ka diri sa kalibutan ang aton kontra duwa. Ang imo kaugalingon ang lawas ta nga ang tendency magpakasala, no? Kag may isa pa ta kalaban, sino? Si Satanas. Nga permi nagahutik sa imo, hindi na maghimuan na. Hindi magpatawad. Sigiha lang na.
Ginadabukan niyang imo nga malain nga mga intensyon, ang mga emosyon mo nga negative, ginadabukan niya na. No? Wala siya na good morning sa imo, guro lain na buot siya sa imo eh. Ginakuha niya, dabukan, gina-provoke, no? Anong provoke man? Ginalabugay. Kaagi ka mga utod. Nga inang may na-offend ka bala, na-hurt ka, kaya wala ka lang ginbugno. Wala lang nag-good morning sa imo, walang mano sa imo, naglain na buot mo. No, ginadabugay na sang kaaway. Kag na siya ng reality na sa kalibutan. Reality na sa kabuhi ta. Nga dali kita ma-hurt. May isa pagid. Dali man kita madulaan gana sa pagsunod sa Ginoo. No? Mamati ka lang sa music nga iya sa kalibutan dugay-dugay wala ka na gana magbasa sa Bible, dugay wala ka na gana magpangadi. Naka-notice ka mo sina. Amot ko na notice niya, no? Nga kung magsigi ka sa world, no? Mag-expose ka sa imong huna-huna sa kalibutan, nagalasay ka dis kala Ginoo, pero kung magsaylo ka naman sa Ginoo, pangadi ka, worship ka, praise ka sa iya, dayaw ka, wala ka naman gana sa kalibutan. Do maski anong kakatabo sa kalibutan, bahala ka mo da. No, wala ka wala paki sa kalibutan, no? No, amo na iya, agaw-agaw resol nagabutong-butong kita sa kalibutan. Pero may isa ka tawo naghambal siya. Sino ang madaog? Mamangkot ko. Sino karon madaog? Ang kaayo sa imo, ang Dios sa imo tagipusoon o ang yawa? O ang imo nga kalibutan o nga desire? Sino madaog mga utod? Okay. Kung sino ang ginapakaon mo, amo nang madaog. But sing ganon, kung permi ikaw sa kalibutan, ati madala kagid. Tod na? Kung ang barkada mo, permi ka mo nag-kadto sa Tiangge, kag nag-inom sang MP, mukhang lang ko na akong MP. Magbatian ko naman lang ganin na nadala ko na lang MP. Ano ganing MP? Kasadya man ni sa mga... Kung permi na amo ng upod mo, mga utod, madala ka gid. Na iya sigurado, gid kuya. Pero kung permi ka diri magkadto sa his life, ina-promote dayon ni, no? Permi ka magpangadi, magbasa, magkanta sa Ginoo. Madala ka gid ya. Amo na iya mo, natural na iya. So kung sino ang ginapakaon mo utod, amo nang madaog. Tandain nyo na. Kung may makuha ka mo, subong aga mo lang gina. So hindi ka matingala kung nga nadala ka sa kalibutan. Siguro ginapakaon mo ang kalibutan. Okay. Ang yabi sa kinabuhi nga angay ni Jesus. Ano bala ang key? Anong yabi? Anong sikrito sa pagkinabuhi? Kinaangay ni Jesus. So ginagkuha ko sa Roma 12, versikulo 2, naghambal. Hindi ka mo magsunod sa mga pagginawi sa mga tao sa sini nga kalibutan. O, bago talang hinambal kay ina. Tuguti ninyo ang Dios nga baguhon niya ang inyo huna-huna. Take note ha, ang baguhon niya ang inyo huna-huna. Amo nang una. Agod mahibaluan ninyo ang kabubuton sang Dios kung ano ang maayo, ang husto, kag kung ano gid ang iya nagustuhan. So amo gali ng sikreto, amo ning yabi, Romans 12:2. Do not conform sa English, no? Do not conform any longer to the ways, to the patterns of this world, but be transformed by the renewing, ibaguhon ang aton paghuna-huna. Diri tanan na ka mga utod. Tanan, kung mapirdi ka, or magdaog ka, ari na di. Ari na di. Kung makahambal ka nga ini nga problema, wala na sisiw na sakon. Daog ka na. So, ang 90% sang battle, sang gira, ari diri sa una-una. Liwaton ko, no? Kung may problema ikaw, may ginatubang ikaw, may mga masakit ikaw, gusto mo mag-ayo, gusto mo maging maayo nga tawo, gusto ka makagraduate, okay? Ari na di. Kung sa nahuna mo, nagapati ka, nagabilib ka, nga maayo ka, mas ma-overcome ni mo ini nga problema, nagdaog ka ng mga utod. Nakuha nyo? Amen. Powerful ni ha?
Oo. Hambal ni Pastor JR kay na. Kay na sa aga naka-mention siya, no? When you overcome the mind, kung nakuha mo na kuno ang mind mo, ang imo huna-huna, you overcome the man. Nadaog mo na. When you win the mind, nadaog mo na ang huna-huna mo. You win the man. Nadaog mo na. Diri tanan mga utod. Galing ini, ang huna-huna, ano ang factor nga nag-influence ini? Kabalo ka mo kung ano? Anong factor? Ga-influence ang huna-huna? Ang heart. Ang imo emosyon. Ang makita nimo ang mga emotional stimulus nga from the outside. Discourage ka. Hindi ko na kaya. Budlay-budlay ginang problema. Kinagat ka lang sa subay. Hindi ko na kaya nga problema. No? Grabe, no? Grabe ang huna-huna. Ta powerful. Amuna nga si Satan, ang kalaban, di niya ginauna ang aton nga kwan. Diri sa una-huna. Sang si Jesus, no? After sang baptism ni Jesus, mga uton na namin ni Batsi, one time maka-share ko sa inyo about the mystery of the baptism ni Jesus, bala? Namin, may mga na-reveal sa ako, no? Kanami, sige lang, anyway, later, no? In the few weeks. After nga gin-lead siya ni Holy Spirit, after nagwa siya sa River Jordan, gibaptize siya, ginungguyod siya sa Holy Spirit, gin-lead siya into the wilderness to be tested. So 40 days and 40 nights, wala nagkaon ang aton Ginoo. Wala siya na may gininom. Grabe ka, powerful ang aton Ginoo, ha? Gutom-gutom siya, uhaw-uhaw siya. Kay balob la kamo nga kung may ginabatsyag kamo mo ng pinaka-weakest ninyo. Weakest ang lawas, no? Amo man na ang temptation ka strongest. Liwat. Kung may ginabatsyag ka sa imo lawas, weak ikaw, ang temptation is the strongest. Amo na gintemptar si Jesus. 3 ka beses siya gintempt. Pero wala gid siya daog. Nga wala siya madaog. Kaysa huna-huna niya, kay balo siya sang promises ang Ginoo, nabasa niya ang Bible. So tanan nga hambal sang yawa, gin-counter niya sang word. Pulong nga utod. Amo nang nag-encourage to gid kamo. Maski pila lang da ka putos ang ibos, basahon nyo gid. No? Kay ka-strong bala sang powerful ka sang word sa aton Ginoo. Ay, I tell you, ka-strong gid ya sang word nga mauyatan mo sa heart mo, kagamangin real sa heart mo, no? I can overcome the world, no? Grabe ka powerful. So encourage tagig ka mo mga utod, tilawi lang. Basa ka lang. Ipilian lang kung nanay, hindi ka pa makakuan. Okay? So 3 ka beses siya gin-tempt, kag na-overcome niya tanan. Amo man taton sa taon kabuhi. Sino pa diri sa inyo ang wala nakapatugmaw? Nababtay sa tubig ng immersion gidya. Nang ilugblog, ilubong kagid blas tubig. Kag hindi ka na pagkuhaon. Hindi. Hindi. Joke. So tanan kita din na tugmawan na. Kay kung hindi, mas-schedule kita sininga March. Kung interesado ka mo, kay powerful ini may before ta magpatugmaw, may ari kita i-share sa inyo kung anong mystery sang baptism, no? Nga abala ano seremonyalan ni, no? Itugmawan ka maano ka, no? So i-explain ko sa inyo kanami sang explanation sini. But anyway, kung interesado lang palista lang kita sa aton nga book table. Okay. Sige, padayon ta. Ilingin na, naghang ang akon nga. Okay. Nga ang mga Kristiyano nag-struggle sa pagpangabuhi kaangay ni Jesus, no? Nag-struggle kita. Damo mga Kristiyano nga nagapangabuhi nga wala na transform ang ila kabuhi kay ginapursutod nila ang Ginoo pero nalimtan nila kung paano siya mag-think, maghuna-huna. 'Di ba? Ang battle is in the mind, no? Nami gid na mamati kita sa mga mayo nga pulo nga preaching, basa sa Bible, pangadi, okay gid na siya. But ang hambal ko gani sa inyo,
inatanan pulong nga dapat naton patihan kag pasakaon sa huna-huna ta. Hindi kay huna-huna ta ang mind naton i-intellectualize bla ang word. Kalabanan sang Kristiyano mga uto naman niyo gina-intellectualize nila ang pulong. Hindi mo ni makuha sa panghuna-huna mo sa on your own mind. Hindi mo makuha. Kay kadalom-dalom sini. Ano pa nga may levels of interpretation sang Bible. May ara literal, no? Ginatawag literal kung anong nasulat as is. Pero kung ikaw dalom ka ng Kristiyano, kag nagasalig ikaw, you are led by the Spirit. Ang Spirit to ang ma-reveal sa imo sang mystery sang pulong. Lain na mga utod. May isa sining interpretation ginatawag naton prophetic interpretation of the Bible. Pinaagi Holy Spirit lang ginaya makakuan niya inang a level kagkalain kanami mas colorful mas madalom. Okay? Sige. So dapat kita mag-change sa aton mind. Damo Kristiyano nga tuod nagabasa, nagastudy sang Bible pero dutay ang naintindihan nila. Okay? Kag damo ini nga mga Kristiyano man nagastruggle kay ang ila lifestyle kag values, no, ang perspektibo nila gina-influensyahan gihapon sang kalibutan. Kang kun anong gapalibot sa ila. Anong butsi ganon. Sang nagadako kita kung ano ang ginhambal sa aton mga ginikanan, ginapatihan ta wala. Wala. Ginapatihan ta no. Samtang nagadako ka pabilikin nyo man inyong pagkabata, o gintudluan ka po sang inyong ginikanan. Nan, amo na, kung anong ginambal sa ginikanan, tagapatigid kita. May problema. Kaya nga aton ginikanan kung kisa, they don't know everything. No? Hindi man tanan, nakibalo sila. So kung ano man lang ginapatihan nila, nga ginkuha man nila sa gwa, amo man ang ginapasa nila sa aton. And sometimes, hindi amo. Sala. No? Amo pa na kung traditional ang pagpadako sa aton when it comes sa pagtuo, tibudlay gid. Kaya naka-box na siya, naka-kwadrado na siya. Hindi mo papagwa ang Diyos da. Ang pagpati mo, amo lang gina, naka-box. So, importante, nga i-free na to ng mind tanay, no? When it comes sa faith, kaya kabalo kita nga everything is possible with God. Kapati ka mo sina? Everything, tanan, posible sa Ginoo. Totoo ng mga utod. Ang naghambal lang nga hindi posible ang aton nga huna-huna. Ang maayo ko ay imposible. Wala na hindi nakagihong Ginoo. Naghambal ka na imposible mo. Nakuha nyo? Pero kung i-free mo anang mind mo, ang imong huna-huna, Lord, ayuha ko. Ginapabayaan ta ka. Do your miracle in my life. No? Gusto nyo story sa miracle? Although ini siya na natabo ni isang mga 4 years ago. Nag-attend kami sa Bible study, okay? Gabi na. So pagpuli namon, grabe ka ang worship, grabe gidya, grabe ang presence sa Ginoo. Kaagi ka mo sina nga hindi ko ma-describe ang atmosphere, basta ang presensya sa Ginoo kabugat nga kanami. No? Pagpuli namon, upod kong wife ko, ang iya Bible, pumapati ka mo sa hindi, nagtulo ang water. Wala, mala ang tanan, wala sang kwan. Gatulo water, naga-moist. Tingala namon, sabayan lang kay, nabasa niya, hindi na natuluan tubig. No? Nabasa ang Bible niya, iya Bible to. So, butang sa kilid sang salakyan. Sige, butang lang hindi, mabasa sang tubig. Pag-abot namon sa balay, basa gihapon man, hindi gintulo man. Sige, tubig, hindi mo ni libro, butang mo da siya, nagatulo, nagadanaw bla, nagadugin bubuan sang tubig. Inbutang namon sa istante, sa shelf. O, sige, butang lang kayo mamalan. So, walang gitsamo niya. O, sige. Isa na kauras, nagdanaw na. Oo. So, anong butsi ganon sina? You know, it's just ang ina nga mga miracles, no? It's there to encourage us.
And we have to pray to, dapat kita mga di sa balaan ng Espiritu kung anong meaning. No? Ato yung intake namon nga ang pulong sa Bible, katulo mo sa tunga niya, is a living water. No kanya, ba't singanan? Buhi nga, tubig nga nagahatag. Ang tubig, tilawin, hindi mag-inom la tubig, duwa kadlaw. Nagahatag ka buhi ang tubig. Pwede ka pa siguro, hindi ka magkao, di sa kasimana, nag-ano ka lang, nagalingin-lingin ulo mo. Pero buhi ka pa. Tubig, tilawi, 3 lang kadlaw. So, ang meaning, ang pulong is giving us life, kabuhi. Hatag kabuhi. Amen? Nan. So, kinanglanta, hindi ta pag-disregard ang pagbasagid sang pulong sang Ginoo. Amen? Sige. So, ang struggle, ari gyapon sa aton mind, pero kinanglanta, hindi mag-struggle, pinaagi sa pagpati, sang pulong sang Ginoo. Alam mo, ito da, naghang. Wait lang. Okay. Have the mind of Christ. So, amo nang aton nga, pag-astudyohan subong. Sige, may basahon ko, living like Jesus, pangabuhi, kaangay ni Jesus, no? Kalabanan sa Kristiyano nga defeated ang life, it's because they don't know. Wala sila kabalo sang ila otoridad. Otoridad. Parousia sa Greek, they call it parousia. P-A-R-O-U-S-I-A. Ano ning parousia? It's different from dunamis, power, no? Dapat kaysa translation, gin-isa lang sang translation. Ang power kag authority gin-isa nila. You have the authority nga ginhatag sa aton sang Ginoo to walk a victorious life. Okay, mabasa ko. Inkuha ko ini sa Mateo kapitulo 8. Masugod ta. Halin sa verse 5. Sang pagsulod ni Jesus sa Capernaum, may opisyal nga Romanhon nga nagsugata sa iya kag nagpangayo sing bulig nga nagasiling. Sir, ang akon sulugoon didto sa balay nagamasakit. Sa iya hiligdaan, hindi siya makahulag kag tama gid ang iya pag-antos. Si Jesus nagsiling, kadtuan ko siya kag ayuhon. Ambal ni Jesus, makadto siya kuno, may kalayoon ang ila balay. Nagsabat ang opisyal. Romanhon Roman sa centurion. Do sa aton pa do siguro captain, siguro niyo major be, no? Nagsabat hindi na lang sir, nagsabat ang opisyal. Kay hindi ako takos nga magkadto ka sa akon balay, kundi isiling lang kag magaayo ang akon sulugoon. Kay ako man yara sa idalom sang mataas nga mga opisyales, kag may mga soldado man sa idalom ko. Nagamando ako sa isa, lakat kag nagalakat siya. Nagamando man ako sa isa, palapit kag nagapalapit siya. Kag nagasugo ako sa akon sulugoon, himuay ni kag ginahimo niya. Natingala gid si Jesus sang pagkabati niya sini. Kag nagsiling siya sa mga tawo nga nagasunod sa iya, nagasiling ako sa inyo nga wala pa ako sang makakita sa Israel sang pagtuo nga subong sini. Dumduman ninyo ini, madamo ang mga abot halin sa sidlangan kag sa nakatundan, kag mga pungko kaupod ni Abraham, ni Isaac kag ni Jacob, sa punsyon sa ginharian sang langit. Pero yadtong mga anak sang ginharian pagaihaboy sa kadudulman dito sa gwa, sa diin manggabagrot ang ilang mga ngipon sa kasakit. Kag nagsiling si Jesus sa opisyal, pauli ka, tungod kay nagtuo ka sa Dios, siya maghatag sang imo ginapangayo. Kag nag-ayo ang sulugon sang opisyal sa sadto gid nga tion. Ano bala ang issue? Mga utod, ang issue is your authority. Ang imo otoridad as a Christian, no? May otoridad ka mga utod, may ginhatag sa imo nga authority. Ano ning authority? Okay. Sa gwa diri sa Laksonda, makita ninyo may mga traffic enforcer. No? Kita niyo may traffic enforcer da. Ano ginahimo sang traffic enforcer? Nagadirekta siya sang traffic, no? O sige, go, stop, go. Okay?
Maghambal siya stop, masigi ang salakyan, hindi. Mapati, no? Alangan mabungguan niya ang traffic enforcer. Maghambal go, mag-go man, correct? Anong tawag mo sina? Authority. Authority. Nga mag-amo lang sina ang traffic enforcer, untat ka. Otoridad. Na amo man sa aton. May otoridad kita. Amen? Ano ang otoridad kita? Naton? Kadto ta sa Lucas. Kanami sang aton otoridad kay kun mabuksan imong ganhaan sang imong otoridad, damo matabo sa imong kinabuhi. Amen? Damo gid ya. Halin sa Lucas 10. Ano ka? Okay? Nika, ha? Wait lang, pangitaan ko. Verse 18. Si Jesus nagsabat sa ila, nakita ko si Satanas nga nahulog kaangay sang kilat halin sa langit. Pamati kamo, ginhatag ko sa inyo ang gahom sa pagtapak sa mga manog, kag mga iwi-iwi, kag pagluto sa tanan nga gahom sang kaaway, kag wala sing bisan anong makahalit sa inyo. Si Jesus naghatag sa inyo. May otoridad ka mo. Ano ning mga iwi-iwi ni? Hindi ni iwi isang manok ha. Inakaon to sa manokan. Iwi-iwi scorpion ini mga ginasimbolize ni mga demonic spirits, no? Okay? Ang kwan sini mga scorpions, mga negative nga kwan demonic, we have authority. Ano pa kung may makakita ka gani isa ka tawo, isa ka bata nga ginaposes. Kakita ka mo mga utod, naposes na. Nablangga gaano na sang lain ng iyang karagi ka mo sina. Kagi iban di ka mo maghadlok ka. Mas mataas ka mo sang sa sina. Kung mahadlok ka, perdi ka na. Kung mo wala ka kabalo sa imong otoridad. Nakuha nyo, kubudlay no? Makakita ka gabaga, matayab la, gatubang sa imo, gamay nga nung kusog. Inabawaslik ilang mga lagko ang mga tao. No? Hindi magkadlok. Gamita ang ngalan ni Jesus. Gamita ang otoridad mo. Sa ngalan ni Jesucristo, nga nalansang sa cross. Halin. Duga-duda ka mo sa akin. Ang tulog, nawala ka mo gupati. Anyway, amo ng otoridad naton mga utod. Gamita ang ngalan ni Jesus. Kung may problema ka, gamita, I rebuke your problem in the name of Jesus. Kung may balayran ka, ibutang sa tubangan ang imong bill, no? Sa Sineco, wala unod ng wallet. In the name of Jesus, makabayad ko sini. Gamita. Tilawi lang. Itulo ko mo sa akin, blood daw. Pati lang mga utod. No, pati kita, may otoridad ka daw. Ang Ginoo niya naghambal. Ang Ginoo niya. The same power that raised Jesus from the dead is in you. The same power that is at work in you. Amen? All you have to do is to believe. Pati. That's the only way to live like Jesus. I-overcome naton fears. I-overcome naton mga ginadlukan sa kabuhi. No? Kay ina sila, ilusyon ina. Kaliwat. Oh, real siya, pero ilusyon na siya. Remember, nothing is impossible with God. Nagkakadlaw ko mga utod. Daw makita ko mga mata nyo bala. Anyway, pati lagid mga utod. Tutuod, ginaba ang nambal ko. Wala akong nagkakuan sa inyo. You have to believe. Amo ng key. We have to believe. We have faith sa Ginoo. Sige, maklose ta. Sa 1 Corinthians 2:16, nambal, nagasiling ang kasulatan, sino bala ang nakahibalo sang huna-huna sa Ginoo? Sino bala ang makatudlo sa iya kung ano ang iya dapat himuon? Pero kita, ara sa aton ang huna-huna ni Kristo. Nahambal sa Bible, sa Matthew 24, nga in the last days, sa katapusan ko, no, many will be deceived. Damo sang matalang. Nga mga utod, ari na lang ho. May isa ko na batian nga story, nga true story, may isa diri ka itago ta na lang sa iya nga pangalan nga pastor. Okay? Pastor siya.
Hindi gid siya wala siya kapati sa vaccine, no? Sa vaccination. So hindi gid siya magpa-vaccine. Okay? Kay damo siya maginahadlukan. Okay man na, wala problema. Kay free man niya ang kalibutan. Pero may ginhimo siya nga hindi amo. Ano hinimo niya, kabalo ka mo? Nagbakal siya sang vaccine card. Kay mapa-Hong Kong sila. Not just him, but ang the whole family. Nagbakal siya. Pamangkot ko sa inyo, tama ginhimo niya? Tama hindi? Sala, gid. Okay? Nga sala. Kay nagbutig, nagbribe under the table. No, hindi lang siya nakasala, pati itong bayaran niya, nakasala man. Nakuha nyo? So, ang deception gali, tandaan nyo ng mga utod, hindi nga ma-deceive ka, nga pampamarka ka sa mark of the beast. Kaya ang mark of the beast, ang pinaka-marka sini, is you willfully, with your own will, i-renounce nimo. Amo nang marka sang beast. Willfully. Liwat. Hindi ka ma-deceive sa marka. Hindi. Ara na sa kwan. But willfully i-renounce nimo Ginoo, pamarka ka. Pero ang mga deception niya, iniya, mga compromises, wala ka kabalo, abi mong ginahimo nimo, tama, pero sala nagali. No? Amo na ang deception in the last days. We always fight evil with what? With evil? Good. We fight evil with good. Do not fight evil with evil, or else you become one of them. Nakuha nyo? Careful lang ta mga utod, ha? Amo na kinahanglan ta gid ang discernment of the Holy Spirit. Nga ang ginabuhat naton gali, abi naton, tama, gina-justify pa naton. Ngayon niya, hindi, kontra ko na sila, muni, nasala na ginahimo nila. So, mahimo ka man sala. Hindi tama, sala. Okay? Nakuha nyo? Sige, so amo ng mind. How to know the mind of Christ? Ang answer ko sa inyo is through the Holy Spirit. Through the Holy Spirit. So we have to walk closely with the Holy Spirit. Amen? Ang balaan nga Espiritu ang mga bulig sa aton. Bulahan ang nagahimo sini. Ginatawag ninyo ako nga manunodlo kag Ginoo, si Jesus gambala. Kag husto ina, kay ako gidman ang inyo manunodlo kag Ginoo. Ti ako kun ako gani nga inyo Ginoo kag manunodlo, naghugas ang inyong mga tiil, dapat man nga maghinugasay kamo sang inyong mga tiil. Ginhimo ko ini bilang halimbawa agud sundon ninyo. Gani himuon man ninyo sa isa kag isa, ining akon ginhimo ni sa inyo. Sa pagkamatuod, ginasugid ko sa inyo nga wala sing sulugon nga labaw pa sa iya agalon. Kag wala sing ang sinugo nga labaw pa sa nagsugo sa iya. Karon nga nahibaloan na ninyo ini nga mga butang, bulahan kamo kun inyo ini himuon. So blessed are you when you follow all these things. Amen? Sundon ta ang Ginoo. Hindi kita magpa-deceive. Okay, kag sa katapusan, sa 1 Peter 1:16, hambal diri, kay nagasiling ang Dios sa kasulatan, magkabuhi kamo nga balaan, kay ako balaan. Balaan, because I, the Lord your God, is holy, so live holy. Ano ning holiness man? No, maglakat ka gamo ko na, oh. Holy, maglakat ka daw gamo kag sinayo, hindi ka kapatay sang lang. hindi na mo mga auto ng holiness, ha? Tapos makakita ka sang kapakili mo, hey, lindo. No? Hindi na mo ang holiness mga auto. Holiness is in the heart. Kung anong imo motive, anong imo ang ginabatsyag mo, amo ng holiness. Liwat. Ang holiness is not external. Amo gani ginhambalan sang Ginoo ang mga Pariseo. You serpents, you vipers, gintawag yung mga ano kasi ni mga manog kamo. No? Kay whitewash tomb sila, do inablang na napintahan puti nga pantyon, patay sulod, ha?
Higko, oo. So kitaya, maski ano tsura ta sagwa, pero sa sulod, limpyo. Motive, ang heart. Amo gani nga hambal sa Ginoo, always guard your heart. Amligi ang inyo tagipusoon because from out of it flows, the issues of life. And out of the heart, the mouth speaks. Amen? So mabalaan mo kung anong ara sa heart. Kung anong nagagawa sa iya nga, ba. So to live holy lives starts from the heart. Amen? Sige, magdako kita. Nga muyot. Amay namon, salamat Ginoo. Sa imo pulong, sa imo mensahe Ginoo, Lord God, kabay pa ini makabulig sa pag-transform sa amon, sa pagbago sa amon kinabuhi. Kag magasugod ini sa amon huna-huna, manaog sa amon tagipusoon. Kag magbago sa amon mga kinabuhi. Salamat gid Ginoo. Although ano kabudlay sini Ginoo, pero sundon ka namon. Because we want to live like you. Gusto namon magkinabuhi pareho kaangay gid sa among Ginoong Hesukristo. Amen? Amen. Yan ka sige. Bago kita mag-giving, may video, I think. Clyde ready na. Video. Sa Julius Hall.
Nang aton nga gina-dedicate kun ano aton nga focus bila sa sinanga Sunday. So this Sunday aton focus facility, meaning to say ang aton mga buildings, equipments, no, mga facilities naton kung paano pagid naton mapa-improve ang aton nga kwandering nga mga facilities, no. So subong aton project is amo nang Julius Hall, ang Home for the Nations, no. Inasubong siya. Phase 1 ina, tapos na siya. Next month, ma-start ang Phase 2. Hasta na dira sa edge ng basketball court, no? Isimentohon naman na nila liwat. Today is our Facility Sunday. As we have celebrated our 29th anniversary yesterday, we have witnessed the goodness of God as we saw the portion of our Julius Hall building done in Phase 1. Next month, we are going to begin construction for Phase 2. We need all your prayers and financial help to complete Phase 2 by September 2022. Indeed, Julius Hall is an impossible project for an extraordinary church by the God of possibilities. All glory and honor belongs to the one who saves us and loves us, and that is our Lord, Jesus Christ. So please do drop your pledge, giving and offering to our building project, the Julius Hall box provided. Salamat gid ka, God bless us all. Amen? Sige, so mag-giving. Ay, ikaw. Ang aton mga tagipusoon sa paghatag sa aton nga tithes and offering. Aring brown nga envelope amo ni siyang sa facility para sa Julius Hall, kag ang white amo ni sa aton nga offering. So bago ko lang tithes kag offering. Bago ka mo maghatag, may basahon ako sa Malakias 3:10, hambalya. Karon ginahangkat ko kamo nga tilawan ninyo ako, ang Ginoo nga makagagahom. Dalaan ninyo ang inyo bugos nga ikanapulo sa bodega sang templo, agud may pagkaon sa akon templo. Kung himuon ninyo ini, padalaan ko kamo sang ulan kag tagaan sang sobra-sobra nga pagpakamaayo. May isa lang kita nga Dios, kag siya amo ang amay naton, no? Siya ang nagahari, nagahatag sa aton sang kusog kag kabakod nga makahatag. Gani magatindog kita tanan kag pangamuyuan naton ang aton inughatag sa aton Ginoo. Ginoo, gina-surrender ni namon, Lord, gina-offer ni namon sa imo, ginahatag namon, Lord, ang tanan-tanan sa imong amon kabuhi, amon kabugusan. Yes. Salamat na ginhatagan mo kami kapasidad nga maghatag. Kay kung kami lang ya, Lord, hindi kami, Lord God, maghatag, Father God, kung amon lang ang panumdumo namon. But because ginatudloan mo kami nga maghatag, gani nagapasalamat gid kami, Father God, sang imo, Lord God, nga kaalam, sang imo nga katutom, Lord God, sang imo nga kaayo. Tungod lang gid, Lord God, sa imo, Lord God, gina-release namon, Lord, ang imo man ni Lord, kay halin man ni tanan sa imo. Gani gina-surrender ni namon sa imo, pakamayuhon mo gid ni Father God, kay halin gid ni tanan sa imo. Gani ginabalik gid namon, Lord, ang pagdayaw, paghimaya sa imo nga makagagahom nga ngalan. In Jesus' name we pray, amen. Amen. Maghahatag kita na may kalipay sa aton tagipusoon. Okay, maghahatag kita. Sabahon ka, O Diyos, ikaw lang ang takos. Nasang iban Pa nga dapat himayaon. Simbahon ka, O Diyos, ikaw lang ang takos. Sa tanan nga panag-on, dalayawon ka, O Diyos. Okay. Sige. Last Wednesday, nagpanghatag ang his life sang oil, no? Anointing oil. Kaga, ang oil, ga-represent ini sang, we can call it a touch point sa aton faith kag sang langit. Yes. Now, by faith, gapati kita nga tanan nga ginhambal sa Ginoo sa atong kabuhi, matuman. Amen? Amen. So, importante. Amen. Ang oil mismo, it's not the oil itself, but your faith, ang imo pagtuo
sa pulong, kagang ang mga gani, touch point. This is the point wherein ang halangit kagang duta nag-meet. Nakuha nyo? Amen. So, subong aga, kung sinong gusto magpa-anoint, pwede ta kalinya, i-anoint ta kamo sang oil. Kag with your faith sa inyo pagtuon na iya. Kung ano man may gina-pray ka sa Ginoo, Lord, maayo ko. Lord, providean mo ko. Lord, ang ma-restore ako nga kinabuhi, matuman ina. Through your faith. Amen? Sige. So, makanta ta. And then, linya lang ka mo, i-anoint ta ka mo kung sinong gusto lang. Amen? Balaan gamhanan kakag makatili ngala ang himaya nimo diri sa luyo mo ako magahalal sini pagsimba sa imo. Matong kadang kadalo sing guma mo sa tanan nga tion kaupod ka ginakuha mo ang kasakitan sa tagi pusoon kabuhi ko ginauyatan mo sang kabuhi ang kasing-kasing ko ikaw akong pader nga kalayo balaan gamhanan kakag makatili ngalan ang himaya nimo diri sa luyo mo ako magahalal sining pagsimba sa imo balaan gamhanan kakag makatili ngalan ang himaya nimo diri sa luyo mo ako magahalal sining pagsimba sa imo balaan gamhanan kakag makatili ngalan ang himaya nimo diri sa luyo mo ako magahalal sining pagsimba sa imo balaan gamhanan kakag makatili ngalan ang himaya nimo diri sa luyo mo ako magahalal sining pagdamba sa imo dako kagamhanan ilang aton na Diyos halad namon pagdayaw na lubos sa ngalan mo dako ang Diyos nga kadalagan namon matutong
sa tanan nga panagon. Among kasimbaho, ginabayaw na mo ng ngalan mo. Nagapasalamat kami sa kaayo nimo sa amon. Nagasalig kami sa gugma mo. Diyos ka nga walay katapusan, sa bugos nga duta kag langit ginabayaw na mo ng ngalan mo. Nagapasalamat kami sa kaayo nimo sa amon. Nagasalig kami sa gugma mo. Diyos ka nga walay katapusan, sa bugos nga duta kag langit ginabayaw na mo ng ngalan mo. Nagapasalamat kami sa kaayo nimo sa amon. Nagasalig kami sa gugma mo. Diyos ka nga walay katapusan, sa bugos nga duta kag langit man. Diyos ka nga walay katapusan, sa bugos nga duta kag langit man. Diyos ka nga walay katapusan, sa bugos nga duta kag langit man. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Jesus. Ikaw gitlang. Jesus. Ikaw gitlang. Oh, hallelujah. Ikaw gitlang. Ikaw gitlang. Hallelujah, hallelujah. You know, the Lord Jesus is so wonderful. Yes, amen. Yes. He moves in the most unexpected places. Thank you, Lord. Things wala natin gina-expect, ma-move na siya. All we have to do is to be open. Make room for Him in your life. Yes, Lord. And He will move in you. Hallelujah. Thank you, Lord. Can we stand and receive God's blessing? Yes, amen. Hallelujah. Let's close our eyes, bow our heads, raise our hands. Father, thank you, Lord. The one true God, Thank you, Lord. the Almighty, Yes. Jehovah Rapha, Yes, Lord. Jehovah Our Jireh, healer. Yes, our provider. Jehovah Ruhi, Yes. Jehovah Shidkinu. Hallelujah. Hallelujah. Jehovah Nisi, our banner. Thank you, Father God, for your people. Continue to move in their lives. Continue to show them, shower them with blessing. Continue to show yourself to them
Reveal yourself to them and transform their lives always. In Jesus' name. Amen. The Lord bless you. The Lord keep you. The Lord make His face to shine upon you and be gracious unto you. The Lord lift up His countenance towards you and give you peace. In Jesus' name. And all your people will say, Amen, amen, amen. Plakpakan tang Ginoo. Maayong aga sa inyo tanan.